Darayo na nga ginpangalanan sang 18 ka mga ex-Marines sa ginpanigan nga hearing sang Senate Blue Ribbon Committee. Ang mga personalidad kag mga opisyal sang gobyerno nga ilagin pangdalan sang mali-malitang kwarta. Kalakip diri si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaganay House Speaker Martin Romualdez. Ginsiling ni ex-Marine John Butuan nga silang nagadala sang mga kickback sa balay ni Romualdez. Hindi naman maatag kung si Presidente Marcos ang nagabaton sa kickback. Apang namit lang ang isa ka balay sa Ilocos nga gindulungan nila sa kickback. Kung sa di nakita pa nila nga nakigsapol pa si First Lady Liza Araneta kay anay Congressman Zaldico. Ang mga maleta nga ginadulong ang may sizes nga small, medium kag large. Ang small nga maleta suno pa sa mga ex-Marines na nagaunod sang 20 to 25 million pesos. Ang medium nagaunod sang 40 to 50 million pesos. Kag ang large nga maleta naman nagaunod sang 50 to 70 million pesos. Ginpahayag pa sila nga 3 ka beses sa isa ka semana sila nagadulong sang kickback sa pila ka mga opisyal sang gobyerno. Magluwas pa kay Romualdez kag Marcos. Sino naman yung dinala ninyo? Ang narinig ko po nun, sir, para kay President Marcos. Narinig mo lang. Baka naman baka naman hindi totoo yung... Sir, si dating Speaker Martin Romualdez po. Meron po kaming video at saka mga pictures, Your Honor. 3 times a week, mayroon 4 times a week na nagdi-deliver po kami sa mga iba't ibang opisyalis ng ating bansa, ng ating pamahalaan. Opo, Your Honor. 3 beses, isang linggo, ilang maleta yun? Means po, sir, umabot po ng 60 to 70, Your Honor. Mabuti ka pa, marunong ka sa arithmetic eh. Yung mga kasama namin dito, yung majority, hindi nila alam kung anong bilang eh.